Isa sa mga rason nga si Kristo nagkari diri sa kalibutan, hindi lamang sa pagluwas sa mga makasasala, kundi man sa pagulikid sa mga kabus kag mga imol. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon pag-busisi sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Iniisa kay Ilonggo Hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa CPAC sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado ang inyo masunson nga host sa sining programa. Kagyari ang akong duwa ka mga guest, duwa na akong mga bisita nga ako magapasalig sa inyo mga kauturan nga ang pinakanamigid sa sining nga semana magagwa pinagi sa amon nga mga diskusyon. Ang una na akong pakilala sa inyo. Originally from Cagayan, Negros Occidental. Kagyari na siya diri sa CPAC. It's because isa siya sa aton mga science teachers diri sa Academy Department, both junior and high school and senior department. Wala sang iban si Ma'am Yvonne Soto Vizca. Ma'am, mayang adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Sir Matt. Kag mayong adlaw sa aton mga kauturan nga gapadayon sa pagpamati kag sa pagtan-aw sa aton nga programa. Kabay pa nga ang balaan nga espiritu mag-upod sa aton no sa subong nga adlaw samtang kita magatuon sang iya mga pulong. Yes, ang ako ni kaduwa nga pakilala sa inyo mga kauturan. Originally halin sa Kalinog, Iloilo. Ang Ginoo nagdala gyud diri sa iya kay kalawig sinisang iyang nagyan sa kinabuhi mga kauturan. Apang karon ari siya din kay eskwela sa School of Theology kag one day mangin mahimo ni siya nga pastor. Wala sang iban si Sir Matt Legria. Sir Pastor, mayong adlaw sa iyo. Mayong adlaw man Pastor and mayong adlaw man Ma'am Yvonne. Mayong adlaw sa aton nga mga taga-subaybay dira via online. Mayong hapon kag kabay nga ang Dios magaupod sa aton subong sa pagtuon naton sa sining nga leksyon. Yes, thank you good Sir Matt. Thank you Ma'am Yvonne. Ari na kita sa leksyon 7 para sa Pebrero 11 tubtob Pebrero 18. Unto the list of these. Apang sa hindi pa, ako na anay tamyamon, ining mag-asawa, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, kagupod sa ilang pamilya dira sa Quezon City. Ang aton nga mga sponsors, John and Goldie Juliki Jr., Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, ang mga magulutod, Marlene Trino, Jamie Trino, and Anneli Trino Perdido. Ang mga magulutod, Jena Pehedero Ilomer, kag Sir Alex Pehedero pod sang iyang pamilya. Sir Ido Yurin Bandes, kag si Ma'am Fimidon Hinugaling Checo. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa inyong tanan. Sa hindi pa, ako nanay, ang iyon, kamutanan sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginoyari kami, nagapalapit sa imo, nagapasalamat, nga ikaw naman magagamit sa amon. Kabay pa, nga ang balaan nga espiritu, magaumpit sa amon, magaposes sa amon, agod nga ang pinakamanami, gid nga mga punto, magagwa karon sa amon, nga pag-discuss sining leksyon. Sa ngalan ni Gunong Isus, nga amon manunubos. Amen. Amen. Akon ba kabayon si Ma'am Yvonne, pagbasa sa aton teksto mga kauturan. Ang aton nga teksto sa sini nga lesson makit-an sa Mateo 25:34 nagasiling, "Yan ang hari magasiling sa mga natuon niya. Kari kamo mga ginpakamaayo sang akon amay,
panublian ninyo ang ginharian naging aman sa inyo, kutob pa sa pagtukod sang kalibutan. Yes, thank you, Ma'am Yvonne. Sir Matt and Ma'am Yvonne, ang Ginoo hindi lang nagapangabay, kundi isagid niya sa iyang mga sugo nga aton talupangdon, aton buligan, aton suportaron ang mga imol, ang mga dumuluong, ang mga balo, ang mga kabataan nga binayan sa ilang mga ginikanan. Sir Matt, for what reason nga aamo gini ang ginahay sugo sang Ginoo sa aton? Okay, salamat pastor no. Amo ini ang ginasugo sang Ginoo sa aton pastor, ma'am, nga magkabalaka kita sa mga utod naton nga labing kubos. Kay tungod ang Dios naton gugma. Yes. Kag ang gusto sang Ginoo nga tanan kita makasulod sa ginharian. Yep, that's Gani nga right. amo ni ang siling sang Ginoo nga kun kita magkabalaka kag magbulig sa kauturan naton nga labing kubos, kita gidya ang manubli sang ginharian nga iya nga ginamon sa aton. Amen. Yes. Kag Sir Matt, hindi lang kay sa economy sa imong pangginambal kay na nga ang Dios gugma. Kay kalabanan sini nga atong mga kabos, hindi kabatyag nga may Dios. Kag hindi sila kabatyag ang Dios gugma. Tungod sa ilang kapigadon, mabatyagan mo blang nga nagarago kang imong tiyan, mabatyagan mo blang gugma sang Ginoo. And that's sometimes ang ano ni ang problema naton diri. Yes, ma'am. Ano pa gid ang imo nakita, ma'am? Amo pa ginasubong no pastor, sir, kung aton tan-awan ng aton nga sosyedad, ang mga imol, ang mga widow, ang mga fatherless, kung tan-awan naton ginaano sila sa sosyedad naton, do gina down. Yeah, Kag kung gani. makita naton gina take advantage ang ila pagka powerless nga ang mga ato ang may mga kaya sa kabuhi kung ano na lang ang pwede nila himuon sa mga pigado tungod wala sila sang ikasarang ibato sa ila. So amo ni nga subong no ginhatagid amo ni nga hindi ni siya ambal mo pastor, hindi siya request. Command gini siya sang Ginoo nga amo ning aton pagabuhaton sa mga kauturan naton nga pigado kag mga fatherless. Yes, and that's correct. Kanami sa imong gingamit kay Sir Matt ng Jose Gugma. Ang sa imo, ma'am, akon subliyon nga gina-take advantage sa mga dalagko ang mga tao, sa mga manggaran, ang mga powerless nga mga pobre kag kaluluoy mautaran siya. Ang Ginoo nagabatyag gid nagahibi man sa mga tao nga nagabalakon labi na nga ginadaog-daog lang sila. Okay, Ma'am Yvonne, sa aton nga Sunday nga election, ano ni ang life and ministry of Jesus? Ano ni ang iya nga pahangop diri sa sini nga punto? Kung aton studihan, kung aton tunan ang kabuhi ni Ginoong Hesus, no, samtang ari pa siya diskalibutan, kung tanawon tagan ni pastor, ang pamilya kung sa diin na bata si Ginoong Hesus, hindi siya sa manggaranon, no? Ara siya sa pasungan pasungan. Kung wala sang taong nagtao sa pasungan. Oo, so kung namin si tanawon pobre ta. wala ka mati. Sige, ma'am, go ahead. Oo, naganing hamba ko sa mga estudyante ko, no? Kung feeling tanga pigado ta, tanawon tangging agyan sa aton nga Ginoong Hesus. Yes. Wala sa aton sangging bata sa pasungan. Yes. Kita tanan ging bata sa tsakto nga balataan. So kung tanawon ta, Misaya siya, Ginoo siya, pero ara siya sa pigado nga pamilya. Ang iya papa carpenter, siya man nagnako nga carpenter. Kag kung tan-awon ta ang iya nga kabuhi, most of the time upod sa mga pigado, no. So kung tan-awon ta mga utod ang kabuhi ni Ginoong Hesus, hindi lang na sentro sa pagpangwali, sa pag-ayo sa mga masakit, sa pagbulig sa mga piang nga makalakatluwat. Kung tan-awon ta ang iya nga ministry, naka-focus man dito sa mga pigado sa nga mga Israelite. Kag iniman iya ginaupdan sa kada adlaw, naga-socialize siya sa sini nga mga tao. So sa aton as a Christian, kung role model naton ang si Ginoong Hesus, dapat gali ang aton nga kabuhi, ang aton nga mission, hindi lang man sentro sa pagpangwali, kundi sa pagbulig man sa mga pigado in any ways nga maka-reach out kag makabulig ta sa ila. Amen. Kay role model natin Role si model Ginoo. natin si Yes, Jesus. Sir Matt, sa aton during leksyon sa Sunday, nag-mention na about messianic message. Kag ini ginkuha sa context ng Isaiah 61:1 and 2. Nga si Jesus gin-request siya one day pagsimba ya sa sinagoga dito sa may Nazareth, ginbasa yan ni. Kag ini ginakabing nga messianic
message. Ano ni siya ang kaundan sini Sir Matt? Bali, Pastor, sa sini nga adlaw sa Sunday naton nga lesson, no, ang ginbasa ni Jesus Christ nga teksto sa Isaias 61, 1 kag 2, ebidensya ini nga siya tuod-tuod gid nga Mesaya. Kay during that time, na misinterpret sa mga katawhan ang Yes. tuod-tuod na Kanami, buluhaton sang isang ka Mesaya. Yes, correct. Gusto nila nga ang Mesaya magaluwas sila gikan sa oppression sang Roman government without knowing nga sila gani mismo naga-oppress man sang kapwa nila Yeah. Israelinhon. Oo. Gani nga sa kadamo-damo sang balasahon nga pwede ni Jesus Christ mabasa during that time sa sinagog, Yeah. amo Amo giing nga gini. teksto ang iyang Ay, ginbasa ginpili. nga siling niya nagkari ako diri sa kalibutan bilang Misaya para nga mag-proclaim sang maayong balita sa mga imol. Yes, kag bring liberty ng mga tagahilwan. Magdala sang kahilwayan sa mga bilanggo, no? Hindi nga lain lang ilang perspective sa buluhaton ni Jesus Christ, amo ni nga ginhatagan ni Jesus ang emphasis ang mga kauturan nga mga imol agud to nga mapabugtaw man sila, Pastor, Yes. sa kamatuoran. Yes, Jose, makauturan ka namin isang punto. Gitya. Hindi lang si Kristo nagkari nga para luwason ang mga makasasala. But He came hisagit sa mga rason sa paghilway sa mga kabos, sa mga bilanggo, sa mga binayaan nga wala ginakaon adlaw-adlaw, hand to mouth ang existence. Amo gina ang isa sa mga major nga mga tuyo. Again, Sir Matsaton nga Monday, God's provision for the poor. Ano na ding imo na talupangdan diri? Diri, Pastor, no, of course ang Ginoo naton gugma gani gusto sang Ginoo nga i-bless ang tanan-tanan nga Yes. katawhan. However, bisan diin kita yang magkadto may ara gid nga mga imol. Amo ini siya nga ginhatagan ni Jesus sang emphasis nga siling niya kung mag-ani kamo, siling niya sa Leviticus, hindi niyo pag-ubuson ani. Ani. Binlan Binlan niyo niyo. ang mga kubos ninyo nga kauturan, no? Meaning to say, Pastor, ma'am, nga kinanglan gid yan naton nga mag-share sa Yes. aton nga blessing Yeah. sa mga utod daton nga labing kubos. Apang Pastor, no, mas nanamian pagid ako diri sa ginhambal ni Haring David. Yep. Nung ni Haring Solomon. Yes, go ahead, Ni sir. Ani David sa Salmo 82, no, nga siling niya diri ang aton bala nga involvement sa aton nga mga kauturan, especially sa mga utod naton nga mga imol kag nga mga na marginalized na sa society naton, hindi lang dira nagauntat sa pag-provide sang food, kundi nga kinanglan gid naton sila nga i-defend. Kinanglan nga kita ang matindog para sa mga tawo nga hindi Yeah. makatindog. Hindi makatindog. Kag kita ang magahambal para sa ila nga hindi makahambal. Yeah. Kagina, sir, ilan na instruction sa pilo nila nga mga Israelino. Kasi nagligad nga mga sinimana, ang isa bala ka punto nga, nang inabalang magkuha kita sang interest bala sa mga nagautang sa aton, hindi gani na pwede mo. Kaya ang tuyo naton ganiya, siling ni Moses, nga ang inyo kapwa nga mga Israelino, inyo buligan. Kag hindi ka mo mag-extract sang kwarta halin sila to make you rich. Ang imong tuyo sa pagbulig is to help. Nga magwa sila, ma-elevate sila. Kay gusto sa Ginoo nga ang tanan nga Israelinon are in good condition sa ila pangangabuhi. So, amo ni siya. So, isa ni nga mga punto. Yes, nga hindi mo ginubuson, tagaan mo gagmay. Agud tong may saghawon. Kanami sinang word saghawon. Yes, ma'am. Ano pa kinay mo nakita, ma'am? Kung aton tan-awon sa bongyo sa in these modern times, kung aton tunan ang governance bala, Pastor, sang iban nga pungsod. Mas mayo lang gani sa aton sa Philippines kay may arat ang mga programa para sa mga imol, no? Yeah, Sa mga kubos may mga scholarship. May PPP pa ta, PP ano na nga, pa 4 piece gali. May 4 piece gali. May arat pa ta mga scholarship para sa mga estudyante nga may gusto makatapos pero wala sang kwarta ang ginikanan. Mga utod sa iban nga lugar may arat sa ila wala ni ginaano ang mga poor nga para sa ila hindi na yatsakto nga buligan mo ang mga pigado kay sala na nila yung nga pigado sila kay wala sila gapaningkamot nga mga. So in nature si Charles Darwin may ara na siya theory Yes, nga kana, yes, ma'am, go ang ahead. gitawagan na nga survival of the fittest through natural selection. Sa iya nga theory, Pastor, nga ang isa ka organism, for example, kung hindi siya ka-adapt sa changing environment, ma-extinct na siya. Mapatay gid siya. Mapatay, maubos Madula. ginaya nga lahi. So dapat ang kada organism kabalo mag-adapt, kabalo mangita pagkaon, kabalo mangita sang iyang ilistaran kung maguba ang ilistaran. Kabalo siya mag-adapt sa iyang changing environment. Kaya kung hindi niya nahimuon,
mapatay gid siya yan, no? Nang amo na ang kanami sa aton nga mga katawhan kay even though we are parts sa nature, wala na iya sa aton na No. na-apply. Apply. Kay kita nga mga katawhan, may ara man ta nature nga magbuli gid iya sa mga hindi man kasarang, no? So amo na siya nga ang para sa kambali Sir Matt nga ang Ginoo gugma. Tungod kay palangga niya tatanan manggaranon kag pigado ginatan-aw niya gid kita. Gigatan-aw niya ang aton nga mga kinahanglanon. Kag siya gid nagapadala sa mga tawo nga magbulig sa aton. Kung nga in any ways mabuligan kita. So ako mismo pastor, no, I'm very grateful gid sa mga tao nga may amo na ang kasing-kasing. May generous heart. Kung hindi siguro tungod sa ila, wala man ako nakatapos sa akon nga college tungod sa kapigadohon. Yes. So amo nang ginahatag sa aton nga mensahe ni Ginoong Hesus nga as a Christian dapat ang gospel man nga aton nga one of the gospel nga aton ihatag is that we should treat everyone fairly and justly bisan pigado or manggaranon or ano pa nang ila status sa kinabuhi. As a Christian dapat gid naton sila i-treat as equal para sa pag-treat sa Ginoo sa ila kag sa And aton that's tanan. correct. Ma'am, you mentioned about Darwin. May ara nga philosophy, may ara theory nga social Darwinism. Sa imo kay nang inambal mo ngayning survival of the fittest. Nga kung hindi ang environment, ang ila lugar hindi bagay sa ila, in the end madula sila. Tiyan mo man ang social Darwinism, Sir Matt. Nga may ara nga mga concept nga hindi tabuligan ang mga kabos. Agud tong madula sila, wala na sila. Ang tanan mga manami ang mga tao magbabilin. May gamay ka nga punto sa Matt. Okay, no, amo man ni siya ang Ginoo naton pastor, no. Yes. Nga kung pilion mo ya nga hindi ka maghalin sa environment nga mabuhi ka o pilion mo yang hindi ka maghalin dira sa environment nga mapatay ka rather mapatay ka gid ya. Amo na sabla ang Ginoo naton kung hindi kaya gusto sang langit tii mo na iya choice. Oo. Pero gusto sang Ginoo nga tanan kita magkadto sa langit. Gadi nga siling sang Ginoo kari ka mo. Guwa ka mo da. Guwa ka mo da. Guwa ka mo da. Guwa ka mo sa pagpakasala. Oo. Tugog upod sa ako, no. Agud ka Kanami yung magiging- punto. Yes, kanami mga kauturan. Ma'am Ibon, ano niya nga isa naman collection sa rich young ruler? Ano niya ang natabo? Anong punto diri nga aton makuha? Amo ni ang isa ka mga storya sa abo mga story sa Bible pastor nga nanamian kung kay kung tan-awon tanong may ara isa ka pamatanon manggaranon pagid ruler pagid siya very eager gid siya nga makilala si Kristo nga ang kung tan-awon kung basahon nagdalagan gid siya pakanto kay Kristo. So it means may ara gid siya dako nga intention nga makilala si Ginoong Hesus kay kung hindi to dako nga intention Hindi mo dalagan. hindi to siya magdalagan. Kaya hindi mo palapit. Oo, kag hinahinay na to siya or wala to siya. Pero kung makita O kung sugoon nyo lang iban, tawag siya. Oo, Kaya magkaranon tawag ko to. mo. Damo kwarta, pwede ikaw sulugoon kwato siya. Oo. Go ahead, ma'am. No, makita natin, no, kadako sa iya interest sa kay Ginoong Hesus. Bal niya, no, na Ginoo, tanan niya sugong sa Ten Commandments, ginapati ko na. Tanan, ginahimo ko na. So, hambal sa Ginoo sa iya. Kung tanawon no, niya, ibaligya ang tanan mo nga mga property. Tanan mo nga pagkabutang ibaligya kag ihatag sa mga pigado. Yes. And come, follow me. Amo na siya, no? Amo nang hambal. Kung tanawon ta, ining come, follow me, amo ning words nga ginagamit niya, magtawag sa mga disciples niya. So it means sa akon nga pag-intindi pastor, gusto gid tani ni Ginoong Hesus nga himuon man to nga disipulo ang rich young ruler. So amo tong hambal ni Ginoong Hesus nga ihatag tanan sa pigado, ibaligya tanan mga property, ihatag sa pigado. Kay di ba pastor no mga disciples no pagtawag ni Ginoong Hesus, Bayaan nila. wala ka na sa iba niya dalon. Si Matthew bayaan yung tax table yan. Aritong damo, kwarta tax ito. Go ahead, ma'am. Yes, wala na ka sa iban nga dalon, imo lang gid willingness kag imo nga lawas ang pag magsunod ka. So, isa pag sa punto na pastor nakita ko, kabalo gid ang Ginoo nga ang ini nga young ruler, kumbaga daw juice niya na ning iya nga kwarta. Imagine kadamo ba naman sa iya kwarta na sir no. Kumbaga ang iya nga heart ara na da sa iya nga manggad. So paghambal sang Ginoo nga come follow me, ibaligya na tanan
So daw nagdoging kumbaga doging takluban siya Yeah, sa doging komo siya. doging takluban siya sang langit kag sang duta. Baligya ako tanan ako nga manggad, gihatag ko sa pigado. Wala na gid gali sa mabilin sa akon. So para sa iya hindi niya na Hindi. mabaton. Daw Pastor. imposible. Oo, so kumbaga gingpili niya ang iya manggad kaysa kay Ginoong Hesus nga nag-invite Yes. sa iya for eternal life. Yeah. At Sir Matt, anong diferensya sa rich young ruler compared sa kay Zacchaeus? Pareho sila manggaranon. Oh, pero gina-accept si Zacchaeus, ang young ruler, yan naglakat nga masinulubon. Yes, sir. Dako gid ang diferensya nila pastor tungod nga kun ano ang pagsurrender ni Zacchaeus sang iyang manggad kasi iyang ugalingon sa Ginoo. Ang ining rich young ruler wala yan ang surrender. Wala, Kun akon panumdumon pastor no baliskad diya sa gihambal ni Ma'am Yvonne nga manami ining istorya sa akon niya isa ini sang masubo nga istorya nga akong ginabasa sa Biblia. Tungod nga ang rich young ruler nga ini gusto siya nga makaangkon sing kabuhi nga wala sing katapusan. Nami Amo na iya siya nga- desire. Oo, nga gusto gid niya, gan nagdalagan gid siya, nagpamangkot kay Jesus kung ano iyang obrahon. Tapos ang gin-response ni Jesus sa iya, kung atong talupang doon, ang response ni Jesus sa iya, win-win situation ato pastor mo Yes. for both sa rich young ruler kag sa mga tawo maka-benefits sang iya manggad. Manggad. Yes. Oo nga, parang manggin pararihas bala pastor. However, ang iya gugma sa iya kwarta, tama kadako. Yes. Nagalabaw gid sa iya nga paghigugma sa iya mismo nga kabuhi, mas labaw pa ang paghigugma niya sa iya kwarta nga ginforsok niya ang opportunity nga mangin disipulo siya ni Yes. Jesus. Yes. Akon gani Ma'am Yvonne kag pastor gina-imagine sang nagtalikod ang rich young ruler nga ini, from that moment on ang iya nga kabuhi nangin miserably. Yes. Kay wala na siya na-mention sa Biblia liwat, then siguro ang iya nga kabuhi wala gid siya nakaangkon sing kalipay kag peace of mind. Yes. Amo ini siya ang kamatuoran nga ginapaabot sa aton that money cannot buy peace and happiness. Yes. How about sa kay Zacchaeus? Yeah. How do you compare him? Si Zacchaeus, no, ginbasa ko bala pastor ang life ni Zacchaeus o kung ang name ni Zacchaeus, no, ang meaning niya gali sini is pure o kung innocent siya. But when Jesus confronted kay Zacchaeus, no, sang ginistorya ni Jesus, kag ginoffera si Zacchaeus sang iyang nga unconditional love sa kay Zacchaeus, kita mo gani nga gina-accuse gani nila si Jesus nga nagkadto katuya. O di ba? Dami Meaning, nagkumod. Oo, wala, hindi tanan nalipay. Oo. Pero nag-offer si Jesus Christ sa isa kay Zacchaeus ang unconditional love nga ini. Then, by staying, siling niya, mas stay ako sa imo balay, sa imo panimalay, siling ni Jesus kay Zacchaeus, ganyan, no? Then, ang response balay sa Zacchaeus, no, na-transform ang iyang kabuhi. From that moment on, pastor, na-transform ang iyang kabuhi, and Zacchaeus became eager to repent and to anong pagtawag, to give up sa iyang nga money nga ini, kag gusto niya sa Zacchaeus nga magbag-o na ang iyang nga kabuhi. Amo ini siya nga ginpakita ni Zacchaeus ang iyang nga willingness to change Yes. paagi sa paghambal kay Jesus nga ihatag ko ang katunga sang akon manggad sa tanan nga mga imol. Then ang nabilin ko nga kwarta, ibayran ko 4 pagid ka pilo kung sino man tong akon nga nadihado. No, meaning si Zacchaeus siya willing siya gusto niya man nga magmanggaranon pero willing siya nga give up ang manggad niya agud to lang maangkon ining kabuhi nga wala sing katapusan. Yes, and that's correct, sir. Pareho sila, ang rich young ruler, kay Zacchaeus, pareho sila eager, ma'am, nga magkadto kay Jesus. The only thing is that, ang rich young ruler, hindi siya willing, hindi pa siya ready. Whereas Zacchaeus, siya, wala ganina siya nag-consist sa Ginoo mo. Kunin mo na tunan, ged. Pag-abot ni Jesus, sila ni Jesus, Zacchaeus panawag na. Kaya makadto ko sa balay mo. Pag dito na sila istoryanay, hindi, wala si Jesus nagkwanos iyatag ang kwan. Lain niya sa young ruler. Oh, Ginaya pero ni Jesus. eager siya. Okay. Ang punto diri nga, ang presensya ni sang Ginoo hindi kagwanta si Zacchaeus sa iyang makasasala. You see, hindi makaupod-upod ang duha ka tawo, they will not be like one, like the same sila. So, si Jesus nakita niya sinless, nakita niya kulingon nga sinner siya. Siya na lang nag-offer. Kung mo gid basahon ang teksto, siya na lang nag-offer nga, Lord, yatag ko, iuli ko. Kaya do hindi ko kagwanta nga kami. Oo, kadami. Yes, ma'am. Sa kung tanawon ta yes pa ang ila may similarity sila pare sila manggaranon kag kwan pero ang makita naton to ng ilang nga difference ang ilang nga pag-response Yes. no. Sa kung tanawon ta sa kay Zacchaeus pastor sir nakita ko nga na kumbaga na recognize ni Zacchaeus
nga one of the requirements to have the eternal life. Kaya amo nang gusto nila mo eternal life. Na si Zacchaeus mismo sa iya nga self na recognize niya nga isa sa mga requirements to have eternal life is ang buligan ko ang mga imol. Yeah. Nga kakabalo man siya nga may ara siya nahimo nga sala sa mga imol. So buligan niya, ihatag niya ang mga manggad niya to. Si Zacchaeus siya wala as ang rich siyang ruler, wala niya na nakita nga requirements. Yes, kanami ma'am. Mga kauturan, ara gid ya first and foremost sa kasing-kasing sa Ginoo ang pagbulig sa mga imol. That's why ang pag-approach ng rich young ruler, imol dayon ang kwan ni Jesus ang sabat. Ihatag sa mga imol. Karon si Zacchaeus nagsiling siya, ihatag ko sa mga imol one half. Pagkabati ni Jesus, that's it. Zacchaeus, go! And then Jesus said, salvation today. Salvation has come to this house. Mga kauturan, taga na tagdako luna ang kapobrehon, ang mga imol nga aton sila mabulugan. Why nakita time, ma'am, unahon taka, consider the man Job. Ano niya kay Job, ma'am? Ari no, isa pag inisa ka naming istorya. Siguro naman sir sa imo nami maning istorya. Parihas na ta. Ako makita ta, si Job, ang Ginoo mismo ang nag-describe sa kay Job. So kung tanawon kung basahon ta, Ginoo mismo nagtawag kay Job perfect and upright. One who fears God and shuns evil. Naghambal gid mga kauturan ang Ginoo nga wala sang iban nga tawo nga parehas kay Job during this time. So Ginoo ginaiya ang nag-describe sa kay Job nga amo sini nga kung tan-awon ta pagid ang iya nga kabuhi no kadamo-damo sang iya nga naagyan. Nga imagine ka sunod-sunod mapatay ang imo nga mga kaanakan, ang imo nga property, ikaw ang pinakamanggaranon sa sina nga lugar, sa isa lang kapisok sang mata nawala ang tanan, nagmasakit ka pagid, ging bayaan ka pagid sa imo asawa, imo mga friends, da lang daw kung baga ko ako tuguro do ka hopeless na sa ako guro during that time. So kung tan-awon pa no, kung basahon naton pag in a later part nga naghambal may ara dira ging hambal si Job nga tungod sang iyang passion sa pagbulig sa mga pigado. Ara gid gyapon ang mga pigado, pastor. Tungod sang iya ging himo nga mga kaayuhan sa mga tawo nga nagakinahanglan. Kumbaga daw ging repay siya nga bisan amo tong natabo, bisan in some other way kumbaga daw na pakalain niya bala ang Ginoo sa iya nga natabo sa iya life, but then ging sustain gid gyapon siya sa Ginoo because ang iya nga passion sa pagbulig sa mga pigado. Amo nang hambal gani ni Ellen White sa iya Testimonies for the Church nga si Job kuno ya wala siya naghulat sa mga pigado nga magkanto sa iya mga bulig. Job kinahanglan ko gid sang amo ni mangayo ko dabi. Kumbaga siya gid ya ang nagakanto sa mga pigado. Kag ang wala niya nabalaan, ginapangita niya. Amo na hambal ni Ellen White, do not wait for them sa mga pigado nga tawogon ng aton nga atensyon nga magbulig. Act as did Job. The thing that he knew not, he searched out. Go on an expecting tour and learn what is needed and how it can be best supplied. Nami gid pastor nga. Proactive si Job. Hindi kay reactive nga makita mo ara ma-react ka do ambulansya. Pero daw taxi kaya nga bisan mo pasayro galibot dagita. And that's it, proactive. Yes, sir. Okay, pastor and ma'am no. Diri nakita ko pala sa kay Job sa iya nga dialogue sa Ginoo. Ara sa iya ang ginatawag nga confidence sa Ginoo sa pag-istorya ya. Siling niya sa Ginoo, kung magkadto ako sa akon community, ang mga dalagko nga mga tawo nagarespeto sa akon. Bisan pa ang mga honorable nga tawo nagahipos ang ila babakon ako ang maghambal. Meaning grabe ang pagrespeto sang tawo sa kay Job. Kay nga aman kay iya man naginsaysay because nga ang iya nga wealth, ang iya nga influence gingamit siya ni pastor sa pag-ubra sing maayo. Kapin pagid sa mga imol. Amo ni siya bala pastor nga pirmi ko gid ini ginaliwat-liwat nga quotations nga ako nga basa that evil happens
when a good man do nothing. Wow. Oo. Kay ti ano man lang abi ang mahimo, ano ang na-contribute naton nga maayo kung wala man lang kita sang ginaobra. Like for example kay Job, kung wala man lang siya pastor nagbulig sa mga imol, ano ang maayo sa iya? Wala gid di ba? Nothing. O amo na siya pastor bala nga sa akon tungod sa akon experience sa akon kabuhi lang ina. Kung kaisa may mga tawo nga nagakatabo, may mga sitwasyon nga nagakatabo ang kalautan kag ang mga nag-ubra sina mga tawo nga halin sa mga prisuhan. Kaysang sila na nakagwa pastor wala na sang mabaton sa ila sa ubra. Ti gusto hindi man nila tani gusto nga mag-ubra sing malain pero gusto nila nga mabuhi. That is why nga amo ini ang circumstances nga naga-force sa ila sa pag-ubra sing malain. Right. Gani nga gusto ko lang ihatagan sang emphasis Yes. nga kung ang tawo nga maayo wala sing ginaobra nga maayo Gamiton nagakatabo gid ang sila. kalautan. Gamiton gid sila sa Satanas. And that's correct. Yes, mga kauturan, kadamo pag isang amon tani nga share, wala na kita sang time. Ako na lang pangayoan si Mami Bon sa iyang last take. And then si Sir Matt Dayon. Mga kauturan, no, mag-abot ang Ginoo, may ara ko na duwa ka klase sang class of people, pastor. So ato ang naghimo sang maayo kag ato ang wala. Kag mga utod, isa gali sa pamaagi, isa sa mga requirement para kita makaangkon para sa ang teksto nga sa aton teksto nga inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Isa gali sa mga requirement para maka-inherit kita sa nga kingdom is to help the poor. So dapat gali mga kauturan, may ara gid kita kasing-kasing, may ara gid kita passion nga magbulig sa mga nagakinanglan kag hindi na naton sila hulaton nga magkadto gali sa aton. We must like Job nga kita ang mangita kung sinong aton kinanglan buligan. Yes, Sir Matt. Okay, mangin sensible kita sa mga tawo sa palibot naton. Yes, correct. Parehas kay sa ginhambal ni Ma'am Yvonne nga parehas kay Job wala na ginahulat nga magpangayo. Pa kay may ara man pastor nga nahuya sila magpangayo. Kay sa aton abi nga mga tawo daw mahapos lang magbulig sa mga tawo nga bala naton nga makabulig balik sa aton. Gani. Pero kung hindi makabulig balik daw wala Daw kita. wala. Pero subong sa leksyon naton Ma'am Yvonne gina-remind kita Yes, nga yes. mangin sensible kita sa mga tawo nga ini nga hindi naton paghulaton nga daw mabugto ni ila ginawa antes kita magbulig no kay nga aman kay ang aton nga manggad ukon ang earthly and worldly possession nga ini are of no benefit in the afterlife. Yes. Mga kauturan, anong na atong kwarta man? Abi ato abi mahimo kita abi legacy mga kauturan. Nga madumduman kita sa mga tao. Hindi kita madumduman nga kita nagapangawat kwarta bisan damo naging kwarta mangawat pag kita. Let us build our legacy mga kauturan nga guwa kita. Himo kita foundation, himo kita sa mga organization, upod kita mga kauturan sa mga ano ni mga mga ministry nga nagabulig mga kauturan nga hindi sila among gakadto kundi kita among nagaduhol sa ila, and that they will be able to feel the love and the ministry of Jesus nga indeed may Dios gali sa kalibutan. Akon pangabayon si Sir Matt pag-close ang aton nga meeting. Gamhana namon nga Dios, dako gid amon pagpasalamat kag ang pagdayaw sa imo tungod sa imo pagpahanumdum sa amon sa sining mga butang ilabi na gid ang amon pagtratar sa mga labing kubos namon nga Yes, kauturan. Ginoong Dios kabay nga ang leksyon nga ini ang imo mensahe tipik ini sa tagipusoon namon Ginoo kag amon ini maaplikar sa adlaw-adlaw namon ning pagkabuhi. Yes. Kag kabay nga ang mga online viewers namon Ginoo na inspire man sa sining mensahe agud to nga sila Ginoo makaangkon man sang desire nga magbulig sa mga imol kag sa mga labing kubos. Ini tanan Ginoo amon ini nga ginapasalamatan sa imo kag ginabalik namon ang pagdayaw kag ang pagpangayo sang patawad sa imo tungod gid lang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.